to sa pilaya ka mga area diri sa Negros. So, siga, standby na lang sa aton nga mga ka-aksyon na nakatutok na sa subong iya nga kahapon namin. So, siga, diri na kita para sa aton man nga weather forecast sa subong nga hapon. Okay. Sige, salamat, gid. Sige. Thank you, Action Nams. Kapisan ka Action Nalmar magsulat, So, sige, diri na kita para sa aton nga weather update sa subong iya nga hapon. Kaya, base man sa nakuha naton nga information from Pag-asa, ining si Bagyo Auring. Kung si Action Alvin pa, si Madam Auring. Lain man inaya. So, sige, diri kita sa aton update. Ining si Bagyo Auring, ulihin na kitaan mga 595 kilometros sa nasidlangan, nabagat na nasidlangan sa nga Hinatuan, Surigao del Sur. Ini may kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 75 kilometro por ora, malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagalabot naman sa 90 kilometro por ora. Ini nagagiho pa nasidlangan nga direksyon sa kada sigon nga 15 kilometro por ora. Galing kay napabilin sinisang bagyo ang iya nga kabaskugon. Ag sa gihapon may pila ka mga lugar nga ginpaidalom sa tropical cyclone na signal number 1. Ano ang mga ini? Diri sa Visayas, ang Northern Samar, Eastern Samar, Ambiliran, Leyte, Southern Leyte, ang Cebu, Negros Oriental, Bohol kag Siquijor. Sa bahin naman sa Mindanao, ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, Camiguin, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Bukidnon kag Lanao del Sur. So, ina ang mga areas nga affected sa karon iya sa nga sining tropical storm Auring. Pero na-mention ko na halin pa kahapon ang aton iyang mga LGU, Negros Occidental kag Bacolod, may paghanda na nga ginahimo. Kaya ang mga kabukiran naton subong, hindi mo mapaktan. Inali lang bala, gulpi lang ang mga kasubaan. Gulpi lang iya nga hagunos ang makusog man nga buylos ang sining tubig, ilabi na sa mga baha or sa ginatawag nga sapa. Di ko na may mga malapad dira nga mga sapa sa inyo dira nga part. Muna subong ang gina-monitor sang aton nga mga tagsa ka Local Disasters Reduction and Management Office. Agud nga make sure man nga makapatuman sa nga evacuation in case of emergency sa mga publiko or sa mga pamilya abi nga naga-elastar dira malapit or sa kilid sang sapa, sa panghingaron man sang baybay kag other pagid nga ti ara ang bodies of water. Kaya sa subong nga kinahanglan mo na gid nga maniguro kaya subong hindi mapaktan. Sibot ka lang nga duga init pa dito sa north nga area, pagka diri mo na lambot ka na sa Bacolod, damol diyang ulan. So muna ang mga balantayan man sa karon. So sige, sa aton nga mga ka-aksyon nga nakatutok na. Thank you so much gid sa aton nga Facebook live nga mga viewers. Pag sa mga wala pa dira nagka-like sa ngamon nga page, i-search lamang Aksyon Radyo Bacolod page. Kag syempre, bukas naman ang amon nga tax hotline para iya sa inyong mga mensahe sa karon. Mga padala dira kung hindi ka pa updated sa Facebook, wala ka pa dira Facebook account. Pwede sa gihapon. Ang amon nga tax hotline, 0963-7570874.
Sa liwat ang amon nga text hotline 0963-75-70874. Hindi lang magtawag ha. Okay, gaka-apektuhan na karon ang ginabasa. So, sige, ano ba lang mga dapat naton nga balantayan sa suwong iya nga adlaw sang Sabado? Magahatag man ako sa inyo sang update sa subong angot iya sa mga national news. Unahon nato na ining nahanungod bala sa internet speed ranking sa karon sa Pilipinas. The good news ini siya kay ang Pilipinas nagsaka daw ang rank. Kita ihan nakabatsyag man tanadi ikaw bi Action El Rey. Sa imo bi Action El Rey nagdasig-dasigin man ding ato nga internet speed. Sa imo subong month of January 50%, 50% kung si Action. Gid pamakot ko si Action El Rey kay ti syempre IT ini siya. So for sure balaan niya gini ko na paghahambalan iyang mga internet speed. May idea ni siya iya. Ag syempre ang isa pa gid naton ka information na COVID-19. If ma-remember sa area sang Central Visayas, may ara dito nga recorded sa nga mutated nga COVID-19. So ina sa karon ang ginatinguan nga makontrol sa nga Department of Health. Agud iya nga madula man syempre ang kahangawa sang publiko. Kag ang pila man ka mga pagtuon nga ila ginahimo. Agud ma-make sure nga ini sa piyak sang sini nga na-record, sa piyak sang sini nga report, ang publiko wala sang dapat kahangawaan. Amo man na ang mga ginahimo sa karon sa nga Department of Health. Agud syempre hindi kita magkulbaan kay ti manug-abot na nga daan ang bakuna. Tapos may mga amuni nga mga reported. Ti kun ikaw dira iya jutay lang ang imo nga nahibaluan, may tendency kun ka isa nga magpanik ka, di ba? So amo na ginapa hibalo, gina-explicare sang aton iyang health department as well as man syempre ang mga local government units nagahimo man sila sang ilatikang social media dira sa ila iatag sa ka mga Facebook pages or personal accounts agud iya nga mapalabot sa publiko nga hindi dapat mag-worry, hindi dapat magkabalaka kay ang aton nga government may ara sa mga tikang nga ginahimo agud iyang matapna ini makontrol ini kaya hindi makaapekto sa mga future pagid nga mga programs sang gobyerno. So sige, 1:36 na kita. Ang aton nga FYI portion sa karon aton nga paga-istoryahan sa aton nga mga ka-action. I know familiar kita sa pila ka mga health facts bala, pero wala kita kahibalo nga ulihin na lang rin nato na notice nga inagali may dako nga bulig sa aton. So ang aton nga FYI for your information, mga surprising health facts. So, ano ina karon na excite ka na da? Monitor lang kay ina karon i-share ni Inday Ad ang aton iyang mga surprising health facts. Ilabi na gid syempre. Okay, subong nauso naman ang mga pag-take good care gid sang aton iya nga ikaayong lawas. So ina karon bantayan man naton. Kag syempre ang aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Sabado. Wala kita danay sang sang letter reading. Ay kada Saturday wala na si Inday Ann kag syempre before si Tita Wilma wala man na siya nag-letter reading during Saturday. So, sige. Standby sa aton nga mga ka-action. Diri kita danay sa aton man nga detalye sa aton iyang ginpang headlines kagina. Angot sa mga national news naton sa subong man nga hapon. Unahon nato ang angot sining ginatawag nga Global Internet Speed Rankings. Kay man ginanunsyo diri sang Department of Information and Communications Technology o kun DICT
nga nagsaka ang Global Mobile Internet Ranking sa Pilipinas sa bulan sang Enero. Base sa report sa Internet Access Performance Metrics provider nga Ookla, ang Pilipinas nagsaka sa ika-86 halin sa ika-111 sa pareho ini nga period sang 2020. Dako-dako gid man tuod ang pagsaka niya. Galing kay ang pamangkot nabatsyagan naton ay han. Okay, ang speed test analysis sang Ookla nag-cover ini sang 140 ka pungsod. So, tida ko ini nami ini positive ini nga information sa Pilipinas kay makumo sa ika 111 kita before, subong ika 86 na kita pasok na sa 100. So, sige, nagwa diri sa datos gikan sa internet metric provider nga ang Philippine Telecommunication, particular na ining fixed broadband average download speed. Kay di ba syempre diri sa aton kalabanan nagagamit ining broadband. Sang una amuning usual ginagamit kung for example sa mga estudyante, mga teacher pagidira kag other pagid amuni ang dasig kuno sang una nga maka-help sa aton para nga maka-access kita sa aton man nga mga kinahanglanon nga pwede naton for searching o magkadto kadra abi sa Google and other pagin. So, bali, naka-record diri sa fixed broadband average download speed, naka-record sang 32.73 Mbps sang sininga bulan sang Enero 2021. May pagsaka nga 4.10% halin sa na-record sa tong Disyembre 2020 nga 31.44 Mbps. If madumduman ang aton nga presidente, si Presidente Rodrigo Duterte, ginapatutukan niya ini. May ara pa sa gani sa mga jutay lang nga pagpamahog. Kay man kun kay isa kuno kun hindi mo pagpalabtikan, daw wala gid gagiho. Dito naman nabuksan ang mga other pagid nga mga issue. At ito diri gani sa Bacolod may mga issue man sa cell tower, di ba? So amo ni sa karon ang mga ginatutukan kay tuod naga-improve pero kun may ara sang halit sa kayong lawas sang tawo budlay naman inaiya dako na iya nga questionable, di ba? But anyway, saylo kita sa isa pa naton ka gin-headline man kagina ining angod sa paglaptas sang mutated COVID-19 nga kung sa diin ginatingwaan ini si karon nga makontrol sang Department of Health. Kaya tungod sa karon nagapatigayo na sa nga tikang ang DOH sa Central Visayas para mapunggan kag idi na maglapta ang nadiscover nga duha ka kaso sa mutated nga COVID-19. Magapadala naman sang dugang nga samples ang DOH Region 7 sa Philippine Genomic Center o kun PGC para makakuha pa sang dugang naman nga detalye angod sa duha ka mutation nga inisyal nga ginabansagan ini nga E48-4K kag N501Y. Sunod diri kay Health Secretary Francisco Duque III nga tama pa ka temprano agud iangot ining duha ka bag-o nga discover nga mutation sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa Region 7. Sunod pa kay Doke nga isa ka factor ang pagsaka sa mobility sang tawo nga sang ginbutang ang organ paidalom ang Region 7 sa Modified General Community Quarantine. Ang paghalog-halog tuod ko kag kun wala sang gina-follow or wala gina-follow ang ginatawag nga health protocols, social distancing, may tendency gid nga magsaka. So amo pa lang ini sa karon ang ginalantaw nga factors ng DOH ang paghalog sa mobility sang tawo or ang gihos sang tawo ang factor or isa sa ginalantaw nga factor sa posible pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Region 7. Ining mutation or case sang mutation sang COVID-19
ginausisa pa, ginapadalman sa ang aton iyang health department, agud nga masiguro kag syempre agud nga hindi man mag-cause sang panic ang aton iyang sa publiko ang ini nga report. Kay mabudlay na manug-abot daan ang bakuna basi maalang-alang kag lugar kung tani nga salig na ang tawo, magsalig na ang publiko, mangin kumpiyansa na nga magpabakuna, basi magpangduha-duha naman. So, sige, amo na ang mga balantayan naton sa karon kag syempre, i-monitor naton kay agud yang mangin updated kita sa sining dalagan sa karon sa mga bag-o naman nga case or mga issue about sa COVID-19. Subong nga nagahilapit ang pag-abot sang bakuna. Alauna 44 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action tungod sa akon nga pagbalik. Aton na nga pagabasahon ang aton nga for your information ang aton sa karon nga topic angot sa ginasiling man bala nga surprising health facts. So standby lang dira sa aton mga ka-action. Apang antes sa igari anay. Ato na Dr. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod... Okay, mayong hapon sa aton mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live. Dahil lang gid ha kay ihon ko na ang pagpasunod sa akon yang ihambal sa karon. Okay. Ay, gamay ako nga sulod action alray. Correct na? Sige.
Diri na kita sa aton nga mga ka-action sa kay Ayana Arnoco. Good afternoon. Kay Ma'am Carol Montoya. Ma'am Carol, ginasok-sok ko subong. Thank you so much. Sa kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Good afternoon. Please greet Mr. Jesse Macado celebrating 50th birthday sa subong nga adlaw. Happy birthday dira sa imo, Sir Jesse Macado nga naga-monitor sa subong iya nga hapon. Sige. Okay na. Ginpagamay-gamayan ko na Action El Rey. Dahil lang gid. Okay na ba? Oh, perfect na Action El Rey. Sa kay Aram Low Alexis, good afternoon. Kay Christopher Redfield, nga naga-monitor sa subong iya nga hapon. Ang dami mong alam ha. Sa kay Gina Herona Fernandez, mayong hapon man. Kay Edsel Camento, nga naga-monitor sa subong iya nga tinion. Kay Amor Malayang, good afternoon. Naga-monitor sila sa may barangay Hagimit sa La Carlota City. Kay Marilu Kahilig, nga naga-monitor naman sa barangay 1A sa Manapla. Mayong hapon dira. Kay Sir Noel Amar, mayong hapon. Ginatamyaw niya kuno dayon si Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, USA. Dan naman siya sharing and likes. Thank you so much. Kay Ma'am April Mallorca Yorsabia, good afternoon. Pakigreet niya lang kuno ang iya nga palangga si Dodong Talibos sa nga Bangga Candoni. Thank you, kid. Kay Ma'am Sheila Alagos, mayong hapon. Kay Ma'am Cathy Ver, mayong hapon man. Happy birthday kuno sa kay Richard Magwad. God bless you always. Thank you, kid. Salamat. Ginatamyaw man ni Sir Noel Ambar ang iya nga utod nga si Perla Derla dra sa Celine Homes, Barangay Estefania. Good PM. Monitor lang kami diri sa Barangay Araal, La Carlota. Nora, Maricris, Mitoy, Bebot, Dino, Seridon. Salamat, kid. Halin niya na kay Ma'am Cathy Ver. Sa kay Sisay Salmingo Balinas, mayong hapon. Akon mama kag papa nagapamati sa imo sa radyo sa Jeanette's Garden. Hello lang kay Mama Jeanette kag Papa Danilo. Sige, salamat, ged. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon diri sa amon. Mayong gabi man diri sa imo, ma'am. Halong dira always, Ma'am Vanessa, ha. Kay Halila or Jalila, ini siya mag-pronounce, dignified. Madam, good PM, patamyaw ko lang sila ni Mama kag mga utod ko. Kag pa-advance, greet na lang kay Mama. Happiest birthday, Mama. Halong kamo dira sa Don Salvador Benedicto. I love you, Mama. Oh, thank you so much, kid. Love kay Mama. Kay Tin Lucinario, good afternoon. Tamyaw niya ko ng iya nga bana. Nga nagaugtas. Nagaugtas. Hindi mag-ugtas. Ayaw mag-ugtas. Sige, thank you so much, kid. Kay Ma'am Lolita Fabila, mayong hapon, nagapamati sila subong sa nga bana. Si Fred Fabila nga always naga-monitor sa Action Radio. Kay Nido Alanya, good afternoon. Pakigreet lang, Alanya family dira sa Don Salvador Benedicto, Nido Nisang San Carlos City. Salamat. Sige, standby sa iban pa natin yung mga ka-action nga naga-monitor subong nga hapon na. Pagbalik karon kamo naman ang akon nga, next nga tamyawon. Aral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination!
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Indayan. Kag syempre sa na-mention ko na kaina, diri kita sa aton man nga surprising health facts. Amo na sa karon ng aton iya nga FYI. By the way, antes ko gali danay ha mag-proceed. Sa kay Cyrus Comla Celestre, happy birthday dira sa imo. Karon ko lang natamyawon ang imo nga mga ginasend di sa akon But anyway, happy birthday dira sa imo. So, sige, diri na kita sa aton nga FYI, mga surprising health facts. Wala kita kahibalo nga hindi gali makabulig sa aton or sometimes abi naton wala na siya sang benepisyo nga mahatag sa aton. Kay gali may ara or mas doble pa ang mahatag sa aton. Okay, unahon naton ang pag-inom sa nga mainit nga tubig or alabaab nga tubig makabulig sa isa ka tawo agud nga mag-cool down. Aba, nagwa gali sa pagtuon man sa isa ka pagtuon na kun sa tamaan la ka init sang adlaw halin ka abi sa gwa naglakat ka dira or magin kadtuan ka pag-abot mo sa inyo nga balay nag-inom ka sa nga tubig nga alabaab makabulig inagali sa imo agud iya nga mag-cool down. Bangod, ano ang rason? Ang isa ko katawo nga mag-inom sa nga alabaab nga tubig after sa nga exposure sa too much sa abi nga kainit makabulig agud iya nga magwa ang imo nga balhas. Siyempre, kung magwa nga aton nga balhas, di ba naga-cool down kita? Amo na gali ang makabulig sa aton. Aton niya sometimes kung may tamaan kay init ga pangita taya bugnaw. Di ba? Di ba agriculture Ray? Amo man akon kaysa nga may ara sa mga cases nga ano tawag na talita lang sitwasyon 50-50 kumbaga. Kung dalo na sa hospital kay man na sobrahan inom cold halin sa kainitan. So, inagali, ang makabulig ya sa aton, amo ang alabaab. Agud nga mag-cool down kita. Tungod, syempre, kung na mag-inom ka sang alabaab, sa nasiling ko na, nag-produce ang aton iya nga lawas sang balhas. Agud nga isa pa, magkalma kita. Kag duma ang kapreska, balas ang aton nga feeling after. Siyempre, kapin pagin ko makapahuway-huway ka na. Bado ka namin na sang feeling. Ang ikaduha, ang aton gali nga balhas, siyempre, made up of water. Nagwa diri nga ang ining balhas, 99% nga compose ini sang tubig. Kag ang kada balhas kung may arak kung isa sang tawo yang nga balalhason may ginatawag kita gani di ba nga kung wala gagwa ang imo yang nga balhas tawgon kanila nga bago-bagoon di ba Action El Rey okay may mga ara na ako sang una mumang ko na pero subong kay doga kung mag-effort ka exercise or halay ka man abi nga damo ka sang maginaobra nga panghakwat bala di man sili nga literal nga mag-construction ha. May hakwaton ka lang wala may panghimos kabi sa sulod balay. Diba gagwa gid ng imo yang nga balhas. So unique man na siya para sa isa iya ka individual. Kay man Bakit kailangang magpabakuna? produce bala naton nga balhas. Nagadepende man ina sa aton iya nga gender syempre. Kung may lalaki nga ng balalhason gid. May ara man lalaki nga amo man bago-bagoon man lang nga daw hindi magwa si balhas. Kag ang mga babayi naman, syempre, may ara man sang balalhason, kag may ara lang ya sang doka moderate lang. Kabalo ka na mabalaan mo man na Japon kung ano ka kabalalhason, di ba? Pero
ang pagwalhas naton dako na nga bulig sa aton. Importante lang nga trapuhan. Ang sa likod bala ilabi na sa aton nga likod kay prone na siya kapin pagid kung mamalhan ka sang balhas sa likod. Prone na iya nga basi pagkadugay-dugay ubuhon ka na dira. But anyway, ang next naton. Ano bala ang pinaka makusog nga part sang aton iya nga maskulo? Nagasiling kita nga kung maskulo, di ba? Diri lang naton, di ba? Diri lang naton part sa aton lang arms abe. Kay gali damo na siya type. Nagadepende man kung ano ang imo ginagamit. Kay nagwa diri sa isa iya ka pag research man. Nga kun ang isa kuno ka tawo, syempre ginagamit ang iyang muscle to exert most force. Ang tawag sina or ang ginagamit mo is your calf muscle o kung ang soleus. Amo ni ang pinaka mabakod sa imo iya nga para mag-produce ng mas grabe nga puwersa. Apang kung ang gusto mo naman iya muscle nga mas naga-exert sa nga most pressure nga ginatawag ang jaw muscle o kung ang masseter. Amo naman iyang makabig nga pinaka makusog. Kag syempre ang human jaw kanay close at ang pagtikab ta bala ara man nagali isang gavari man inagali. Kay man ang puwersa sini ara nagalabot sa 200 pounds o kon 890 newtons. Bago tal ni mga nagkala-discover, no? Kung wala ta pag ginapang-check ang mga amuli nga mga information. So kita, pareho kita nga na hatagan sa information. So sige, ang masunod pagid naton nga health facts. Masobra katunga sang aton iya nga bones ang ara sa aton nga kamot kag sa aton nga tiil. Kay man malapit sa 300 gali ka bones kag cartilage ang ara by the time nga malambot na naton ang adulthood stage. Ang isa ka lawas or human body abis ang isa ka adult, ginabugusan ini siya sang 206 ka bones. So, ang 106 gali, naka-located ina siya sa aton nga kamot kag tiil. Pero wala lang kita kabalo, kaya di syempre, alangan hibaloon ta gini, di man ta doktor, gamay lang nga idea Pero at least, subong naka-discover ka, di ba? 106. So, kung magsiling 106, basta tunga-tunga pag gini ng 105, 105, 50 ang sa kamot for example, tapos ang sa tiil 51. Amot kung di na ang isang bone nga nagsobra. Well, anyway, ang masunod naton pwede tagali makitaan physically, physically si high cholesterol. Ang isa gali katawo, posible naton iya makitaan sa isa ka persona kung ini siya ang may mataas nga cholesterol. Nga may ara gali na sa aton iya nga panit bala. O dira naton makitaan kung ang isa iya katawo may ara sang mga early signs sa nga mataas nga cholesterol. Inabangod ang ini ginatawag bala nga xanthelasmata or xanthelasma. Isa ini siya ka cholesterol filled bumps nga nagaporma dira sa aton iya nga panit. It can be an indicator, indikasyon kuno nga posible may ara sang heart disease. Kag syempre may mga lesions man nga makitaan sa bilog nga parte sang lawas. Labi na gid sa mga panit bala sa mga may edad na, kag may ara sa balatian nga diabetes o kon na iban pa nga mga heart ailments. So nagali no, kita mismo makakita. At least ang mga naga-monitor dira subong mga hobines
makitaan dira nila ang ila yang parents, manotice nila, oh, no, may something ni si mo nga, taas imo nga cholesterol. Di ba? Kaya not all the time ang imo yang parents masiling ito kataas ang akong cholesterol, malesen ko nga danay bikaon din. Pero ang iba niya na ginatago-tago lang. Diba? Ang next naton, cholesterol free can be bad for your cholesterol. Oh, ano ini siya? Ang mga food labels kuno nga nagasiling nga it is a cholesterol free. Wala nagakahulugan nga manami na siya nga pagkaon para sa aton kay tungod nga wala siya isang cholesterol. Tungod ang ginatawag nga trans fat nga amo ang nagapasaka gali isang cholesterol. Wala gid man ini siya isang cholesterol, di ba? Duka balik awot no. Wala gali ini siya sang cholesterol but makaapekto ini siya sa aton sa level of cholesterol sa aton lawas. Inabangod ang trans fat nga ginatawag mahimo makitaan sa mga fried foods, o mga pinirito dira abi, kag baked goods. For example, sa trans fat, amo ya ang mga hydrogenated vegetable oils at ang saturated fats nga hindi man manami para iya sa aton iya nga cholesterol level. Kag kung pwede palang kinahanglan naton nga likawan ang mga ini. Mamba lang tuod nga ay cholesterol free na kabutang. Di ba mga Pinoy mahilig na? Kung naga-worry sa lawas, gina-check danay ang label kung ano daw nakabutang. Nakabutang cholesterol free. Nagali wala ka kabalo. It can be an indication or indicator abi nga mag-lead sa pagtaas ng imo yung cholesterol level. Wala ka lang yung kabalo nga masiling na yung cholesterol o kung cholesterol free pero may ara siya gali isang substance nga makapasaka or makapatrigger. Okay, ang masunod naton kung ginakapoy kuno ang isa ka tawo, mas manami kuno nga mag-exercise. Ang exercise amo ang makabulig. Sa nakabutang diri kun ang isa ka tawo physically tired, ang pinakanami nga himuon amo ang pag-exercise. Bangod ini ang makahatag sa imo sang enerhiya ikumpara nga magpungko ka lamang dira. Di ba? Sakto gid ini siya kay di ba? Kung kapoy ka na duho ang ginahimo naton pungko na lang or sometimes ang posisyon pa na bala nagahilay bla. Ang posisyon mo kun kay isa wala pa proportion bala ti kaka-apektuhan drang imo yang mga katulaanan. So that's why nga nakabutang diri gali nga kun kapoy ka mas better nga mag-exercise ka. Kung man siling nga mag-exercise ka nga too much gid ha. Lang nga gamay lang dira nga unat-unat sing imo kamot, imo nga tiil. Pag side to side abi nga pag hiwod-hiwod gamay. Amo lang na ya, hindi man niya siling niya nga magbutang kagid pressure or may bitbiton kagid kay para masiling gid nga naga-exercise ka. Inabangod nga ang nagwa sa pagtuon nga ang kun kapoy gid ang isa ka tawo kag amo na nag-exercise makabulig ini siya para sa aton nga dugo kag oxygen flow sa aton iya nga lawas. Nga amo naman ang nagahatag sa aton sang dugang nga na enerhiya kag nagapa-improve sang aton iya nga modo. Diba? Kung, for example, kapoy ka sa obra, tapos, ang tendency sina daw, wala ka gana mag-istorya, wala ka gana magkaon, wala ga function ng imo yung pensar dira or yung imo nga utok. So, kinahanglan mo nga, kumbaga, i-anon mo na yung imo nga lawas, ibalik mo danay sa normal. Ang jutay ko nga pag-exercise, amo na ang makabulig sa aton. Agud nga mapabalik ang aton iya nga kakusog, ang aton nga puwersa.
kag kumbaga mabalik kuno ang natutulog natutulog mo dyan na dugo. Okay, kag syempre ang oxygen flow man agud nga mabalik ang imo yang nga kapagsik. Kag mabatsyagan mo na nga do kanami na sang imo yang nga pamatsyagan. Ang isa pa, ang masunod naton, cold temperature can be good for your health. Di ba may ara kita sa aton, iya may mga tao gid nga kung too much bala ang tugnaw. Hindi na kita ko kaagwanta, feeling naton do ginapanalupsop na sa aton nga kaunuran. Pero, may ara man gali sang advantage ini sa aton. Inabangod niya kun ang mas matugnaw kuno nga temperatura, makabulig ini sa isa ka tawo, agud nga mapa-reduce ang matapikan kadra or magbatsyag kadra abi, mga allergy kag inflammation. Kag ang isa pa, makabulig man sa pagpa-alert sa imo iya nga memory kag pag-perform mo or pagtrabaho mo sa imo dira nga mga obligasyon. Ang manami pagidgali sa mas mabugnaw nga temperatura, nagabulig agud nga mapanubo ang risgo sa mga balatian. Kag syempre ining lamok bala nga nagadala yasang budlay ni dengue. So, muna gali ang mabulig man sa nga mas mabugnaw kung kaisa nga temperatura. O hindi man nga everyday ha. Budlay mo na basi magtiskog kadara imo ya. Okay, ang masunod naton ining may angot sa saging. Sino dirang palakaon sang saging? Ako number 1 palakaon ko yung saging. Namitan ko na saging, gadalas papa sa muna saging alin sa piyak sa pa. Ay may ara na mo, kagda sang uliti, nagtandam naman kami sang amon nga saging, 2-3 dara ka puno, pag sang nagbunga, ti may ara na kami sang kuhaon. Diba? Ang saging gali, kanami ni sa aton. Nga ang saging is 30% nga gina-recommend sa isa ka tawo kay man sa bangod sa makuha mo ni nga vitamin B6. Ano bala ang vitamin B6? Namuno kung nagligad sa other pagid naton nga FYI. Nga ang inigali ang vitamin B6 naga-produce ini siya sang serotonin. Ang nagabulig ang vitamin B6 agud iya nga ang aton nga brain, ang aton nga utok mag-produce ang serotonin. Ang serotonin amo naman ang gina-consider nga mood stabilizer, meaning kun irritable ka abe ang pagkaon sang saging makabulig sa pagpabalik sang manami nimo nga mudo. Ang ginatawag nga kay ang ining serotonin makabulig man ini siya sa isa ka tawo o kada adlaw abi nagkakaon kadira iya sang saging, makabulig agud iya nga mapa-relieve sang depression kag anxiety. So ikaw bakal na sa merkado sang saging kay ina makabulig gali sa aton, isa sa mga helpful man nga prutas para iya sa aton. Kag syempre ang last, optimism may help you live longer. Kung mataas kuno ang level of optimism nimo, magkabulig naman ini sa isa ka tawo agud nga mapanubo ang level of death sa balatian niya, cancer, other pagid nga mga diseases syempre, infection and stroke. Dagwa diriho nga ang mataas kuno nga level sang optimism ang may ara sang 40% nga makabulig agud nga mapanubo ang ginatawag nga heart disease. So sige, amo yan to ang aton man nga FYI sa subong iya nga hapon. Hope nga makabulig ina sa inyo.
Ari yung isa nakatatak sa akon ang pagkaon sang saging. Palakaon ka dira saging, hindi ka na da masunlugan sang nga hambalon ka nga ay amo ni siguro ay. Amo gina di ba kalabanan. Isabta siya ay wala ka kabalo nga ang saging makabulig ni sa imo para magmanami ang imo dira nga mudo. Di ba? Kung gainit ang imo ulo, tagais. Kung nagainit ang ulo sang imo nga upod, tagais saging. Kaonblada na yung saging kay para magbalik ang manami mo nga mudo. Kag magyuhom kita nga duwa. Okay? Alas 12:13 na kita. Kag syempre, salamat gid sa pamati man sang aton iya nga FYI. Aton FYI portion sa sini iya nga tinion. Sa akon yung pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action. Kag syempre, di na kita sa aton man pag istorya na sa inyo sa aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Apang antes, yari anay. Sa ito matira mga kauturan, kung nag... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga? Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Magkano sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang Okay, pabalik diri sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa aton niya via Facebook Live sa kay Hermie Agundang. Good afternoon sa tanan nga taga Negros, kamusta? Dira sa Mansilang, Cadiz Viejo sa pamilya ko Ermeo family Evangelico Loren ini siya kag sa Hayawon family ang nagmamahal sa inyo tanan. Hermie Agundang ng Nia Road, Quezon City, Manila. Thank you and God bless. Sir Alex Montesa, mayong hapon.
dira sa may Banwasang Calatrava sa Minapasok. Sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, mayong hapon man. Halong dira ma'am. Ginatamyaw dayon ni Sir Alex Montesa si Sir Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid dira sa may Buenavista sa Pontevedra kag sa pamilya Saludares, Serapio, Sumalde, Katige, Clarito kag Mugar. Thank you so much kay Cyrus Comla Celestre, saliwat happy birthday dira sa imo ha. Sa kay Remya sa Flores nga naga-monitor from Manapla, Candelaria. Sa kay Jean Rose Kives sa Pareño, good afternoon. Sa kay Virgie Olpinda, mayong hapon man, monitor always from Celine Homes, Barangay Estefania. Salamat. Kay Ray Powers Oliveros Villa, good PM, taga Punta Taytay, nagapamati ko no. Salamat good sir, mayroon nga pag-monitor Sa kay Tiyay Lisel, nga nag-monitor dira sa Purok San Roque sa Barangay Tangob, mayong hapon dira sa imo Tiyay. Kay Neil Brian Valoy, mayong hapon man. Kay Angeles Gipole, sa radyo lang sa ko na nagapamati. Importante nagapamati. Bata pa ko sir. Thank you so much. So kay Martin Aliling, good afternoon, watching from Imos, Cavite. Sa kay Jarine Vergara, good afternoon din ako to. Speaking of health, pwede ayhan makapangayo sa aksyon sa inyo sa pagpakol sa atensyon sa iban nga jeep sa Granada na dapat may partition. Ay nga, wala na. They use a plastic kag iban gin na stapler lang sa nylon string. Nagasalakit ang bayo sa pahero kay isa hair kay ang worst mapilas. Uy! Di ba dapat hindi na siya nylon or stapler? Dapat something na dapat yung higot agud yung ma-make sure gid bala nga hindi magpalid-palid o actually ma'am hindi lang dala sa may area sa Granada. Other pagid mga bata kun kay isa or sometimes iya man sa mansilingan. Na notice ko man ina gani ginapalid-palid pa balahaw. Di masiling ka tuod social distancing pero ginapalid-palid ang ila yang tawag na ng butang para ya masiling may social distancing bago ginapalid-palid. Sige ma'am. Salamat gidra sa imo ma'am Jarine Vergara. Sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, saliwat mayong hapon. Kag sa mga members ng Energy Fans Club, sila dira ni Dennis Tibor Roma dira sa Banwasang San Enrique, kay Regentan Villalon, mayong hapon man dira sa Manapla, Manghod, mayong hapon dira sa imo, kag syempre sa imo dira nga Father Earth, sa kay Sir Regan Villalon Senior dira sa Banwasang Manapla, kay Anthony John sa Villa Ceblano nga naga-monitor man dira naman iya sa Banwasang Kawayan. Kay Action Bia Jonathan para mayong hapon dira sa imo kag sa imo iya nga asawa kay Ma'am Mary Joy of Puentebella. Mayong hapon always good nga naga-monitor. Kag syempre sa kay Sir Michael Season, sa kay Ma'am Atia Kim Iriman sa Banwasang Morsha, sino pagid? Kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Taams Aboso, Taams, mayong hapon dira sa imo. Kay Faith Joy Tumbukon Palano, good noon. Nagalantaw sila kuno sa Barangay Zone 1 sa Pulupandan. Thank you so much sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Subo nga hapon. Halong kita tanan and syempre God bless. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. Kag this time, diri na kita para sa aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Sa subong man nga adlaw sang Sabado, Pebrero 20, 2021. Unahon nato ng mga Pisces sa Pebrero 19, tubtob Marso 20. O ikaw dira Pisces, kung mangin consistent ka lang sa imo performance sa trabaho, dako ang tsansa nga mag-angat man dira ang imo nga posisyon. O galing Pisces, may ara ka sang mga challenges kumbaga nga pag-aantubangon. Apang inatanan, imo nga malampuwasan. Hindi paghatagan sa nga tiyempo dira ang mga nagapang hingabot bala sa imo. Tutuki ang imo yang mga goals in life. Agud nga ma-achieve ang imo nga handong. Sa mga Pisces, lucky numbers 53, 46, 38, 22, and 11. Magenta red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Yara kuno sa perfect time ang imo yang ang event sa imo nga kabuhi. Kag nagaugyon man ang mga resources nga imo sa karon yang or ang mga available ba nga resources nimo para nga mahatagan sang solusyon ang imo nga mga kinahanglan. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 56, 49, 31, and 13. Dollar green is your lucky color.
Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Exciting kuno sa karon ng imo yang ma-experiensyahan sa bunga adlaw, Taurus. Malipayon ang imo nga adlaw. O meaning mangin masadya ka sa karon. Kag may makilala ka man sang liwat kuno nga magabuhi sa imo dira nga love life, Taurus. Sa mga Taurus lucky numbers 23, 37, 59, 45 and 16. Mocha brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Ay makuha mo sa karon ang fulfillment sa imo yang ginwish, Gemini. I-enjoy ang interaksyon sa negosyo. Kag matabo ang imo ginapaabot sa karon. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 29, 15, 55 and 36. Sapphire red is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Bless ka sa karon na Cancer bangod sa imo yang mga eksperyensya sa kabuhi. Bangod ini ang maga-expand or bangod sa sila nga mga eksperyensya, maga-expand ang imo yang mga idea na may benepisyo man para sa imo nga trabaho sa karon. Dako sina gali ang mabulig, Cancer. Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 26, 55, 15, and 43. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Makabaton ka sa karon sa mga pagdayaw, Leo. Ipabilin ang inubuson ka lamang. Agud iya nga ang handom nga mag-angat man sa kabuhi, imo iya nga makuha. Ang tao kuno nga mapainubuson sa piyak sa mga iya na achieve na mga achievements. Dako gid inaang mabulig sa imo. Sa mga Leo, lucky numbers 53, 36, 29, 45, and 11. Parrot orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Interesante para sa iban ng imo yang kabuhi, Virgo. Ang imo dira nga ginapensar sa karon amat-amat na nga matabo. Kag Virgo, imo makit-an, masalapuan ang imo nga true love. Bulat-ulat lang kuno. Sa mga Virgo, lucky numbers 33, 46, 57, 12, and 22. Lilac violet is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:31 na kita. Kag sa akon nga pagbalik standby sa aton nga mga ka-action para sa dugang pagid naton nga horoscope. Apang antes, yari anay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba.
Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent.
Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo. Okay, pabalik diri sa aton programa. This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Inday Ann. Okay, dari na kita sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope of the day. Sa iluhan naton ang sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Magpractice ang meditation. Sunda dira ang imo kutob kag mga pamaagi para agud iya nga maangkon nimo ang kinahanglanon nga enerhiya Libra. O ara man sa imo sa imo pagtinguha, ikaw mismo ang mangin yabe sa imo iya nga handog. Sa mga Libra, lucky numbers 53, 46, 36, 11, and 22. Crimson red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, himua ang makapahalipay sa imo Scorpio. Ini ang maga-replenish sa imo iya nga enerhiya. Mangin, madinalagun ka sa imo iya nga mga plano dira. Kung ano man ang ginaplano mo sa karon, updan ina sang panahon. Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 26, 58, 13, and 41. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, may mga hitabo nga hindi mo kontrolado, Sagittarius. Apang hindi ka dira madulaan isa nga paglaom. Bangod magalipas lamang ina Sagittarius, inatanan imo iya nga malampuwasan. Pagsalig sa Ginoo, kag syempre pagsalig man sa imo kaugalingon. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 56, 39, 11, and 26. Pearl white is your lucky color.
Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 sa tubtob Enero 19. Pangitaa ang bugos dira yang kasadya. Muna ang epekto sa imo yang nahimo sa nakaliga. Mag-meditate kag himua ang imo sa karon nga mga plano. May mga plano ka dira ti preparahin na ina kag syempre ina sa karon na kun tumanon mo ina Capricorn ang imo yang mga plano dali sina nga magapahalipay man sa imo syempre nga adlaw. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 22. Vanilla brown is your lucky color. Kagbala naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, go with the flow ka lang danay Aquarius. Sunda kung ano man ang nakatadhana dre para sa imo. Ang effect sina sa imo, syempre, magapadayon, mangintayuyon ang mga blessings nga imo dre nga maangkon. Apang hindi lamang pag-update sa mga negatibo dira bara nga mga buluhaton kay inati maapektuhan man ang mga blessings nga nagaabot sa imo Aquarius. Sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 44. Butter yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:45 na kita. Kag inyo gin pamatian ang aton iyang horoscope of the day. Aton kapalaran na for today sa subong man nga adlaw sa nga Sabado. Kamusta dira nga aton nga mga ka-action sa subong? Nanamian ka man dira sa imong horoscope. Nga akon man gin share sa subong iyang hapon. Okay, may i-share lang ko nga lipot lang ni. Angot sa sining pag-designar ni Bacolod Mayor Evelio Nardia si kay Bernadette Montelibano bilang officer in charge sa Bacolod City DRMO. Iman base sa Memorandum Order number 25 sa alkalde, inibangod nga madumduman, mag-retiro na iya si DRMO head Aaron Baez. So subong bag-o ang DRRMO officer, magaserbi nga officer in charge sa DRMO ini si Bernadette Montelibano. Kabay nga ti dasig man ang pag-aksyon sang DRMO diri sa Bacolod, subong pa nga ti may ginabantayan kita ining bagyo si Bagyo Auring. Importante nga ang aton nga mga ka-aksyon mabutang sa safe syempre. Lakip na dira ang mga pag-responde bala kay mabudlay na kun kaisa kun unprepared kay ang mga tawo unprepared man ati palariho gid tanan sa lagit kita tanan ina balang lapit na si bagyo wala ka padra iya ka panigana sang imo yang mga dapat ipreparar. So amo sina dapat nga manginhanda man kita. Kag syempre congratulations sa kay Ma'am Bernadette Montelibano. Subong ti matesting ang iya nga abilidad kay ilabi na subong may ara sang ginabantayan nga bagyo. Nga kabay nga hindi lang diri mag ano man sa aton dako nga halit diri sa aton kag syempre sa other pagid nga parts sang Pilipinas kay makaluluoy man nagiba naton yang mga kaupdanan ang aton yang mga other is syempre mga Pinoy na mahimo maapektuhan di ba ang mga nakaligad bala if i-check naton ang mga previous yang mga recorded nga napatay nga nagkaladulaan sang balay kag ang ibanti ang mga kasapatan pag-check kung pila ang total damages tagpila nagalabot bilyones. So muna ang mga ginalantaw naton nga dapat i-pray gid naton na ining mga kalamidad hindi lamang wala sa nga dako nga epekto
sa kadutaan isang Pilipinas. Agud nga, syempre, mabutang man sa safety ang tanan. Diba? Mabudlay na naingadaan. So, sige kay medyo madamo-damo pasang oras si Indayan. Ang inyong nga mga greetings sa karon akon man nga hatagan iya pagtamod. Sige, diri kita danay huas sa kay Sir Eddie Laos naga-monitor dira sa may Cane Town sa Victoria City. May nagpag-greet diri kagina mo ari siya. Si Neil Brian Valoy. Mayong hapon, Inday, and greet ko happy birthday. Damo nagapag-greet birthday. Damo subong may mga kaadlawan ha. Happy birthday sa iya ko nga utod nga si Noel Valoy Jr. Dira sa syudad sa Himamaylan. Kag sa bayaw niya nga si Henry D. Asis. Dira naman niya sa Manila, watching live now, diri sa Purok Ubay, Barangay Agisan. God bless. Thank you so much, Ged. Happy birthday sa liwat sa imo dira nga utod sa kay Sir Noel Valoy Jr. Sa kay, Nel ni siguro ay, or Len Gid siya. Kay baliskat, kabudlay, mandi ay ni. Malabon. Okay, Len Malabon. Good afternoon. Belated happy birthday, Auntie Glassy Sevilla from Arlen Mate. Okay, sige. Salamat. Belated happy birthday dira sa kay Ma'am Glassy Sevilla nga naga-monitor. Naga-patamyaw si Arlen Mate. Sige, madam nga salamat sa inyo yang pagpadalaman sa mensahe sa subong yang hapon. This time, of din ninyo ako anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
Okay, pabalik diri danay sa aton nga program. Mag-share lang ko gamay man yung information. Kaya subong nagsulod ini nga information sa national bala. Kaya na-mention ko kagina maghahatag ako sa nga from time to time update naton. Kay nagdamo gid kaayo ang nagkala-apektuhan. Mga stranded nga mga pasahero action El Rey, action El Mar sa Visayas kag Mindanao nga mga puerto. Ini base man sa ginpagwa nga record sa Philippine Coast Guard. Base diri sa ginpagwa sa PCG, may kabilugan nga 2,148. 2,148 ka mga pasahero na ang nagkalaapektuhan, pasahero, driver, kag cargo helpers. Ang stranded sa karon sa puerto sa Mindanao kag Visayas. Inabangod sa siling Bagyo Auring. Ti ang pila ka mga area sa karon syempre Visayas kag Mindanao muning nagkalaapektuhan manakapaidalom sa tropical cyclone signal number 1. So muna ang gina-monitor naton from time to time kag para makahatag kita sang latest update sa aton iya nga mga ka-action nga naga-monitor man sa subong iya nga hapon. So base diri sa pagwa nga data sa PCG, sa na-mention ko 2,148 ka mga pasahero, drivers, and cargos. May ara pagid sang 30 ka mga vessels, isa ka motorbangka, kag 736 o kung 776 naman ka mga rolling cargos ang nagapabilin nga stranded sa Northern Mindanao Region, sa Northeastern Mindanao, sa Eastern Visayas, kag sa Central Visayas. Damo subong ang nagkalaapektuhan kay hindi mo gid masiguro. Dugang pa may ara pagid sang 49 ka mga vessels, kag 26 ka mga motor bangkas ang ginpagkamaayo nga wala na lamang nagbiyahe bilang precautionary measure bangod sa paandam sang sining ginatawag na anaton kay Bagyo Auring. Sa karon ang Philippine Coast Guard syempre nag-coordinate ini sila sa other pagid nga mga concerned agency agud yang matutukan 24/7 ang tagsa ka mga areas baybayon kag syempre ang mga vessels labi na gid bala kun kay isa hindi gid man nga pero may ara gid kun kay isa nga mga vessel, mga sakayan pandagat, yung magagmay nga mga sakayan pandagat. Wow, dito pagid iya nga magkadto sa lawod bisan maulanon ang tiyempo. So amuna ang mga ginabantayan sa karon sang aton iya nga authorities agud mas siguro nga wala yasang wala man naton ginapangayo pero in kaso bala mabutang dira iya sa risgo ang inyo nga kabuhi. Labi na kung magpalawod ka mo nga may ara sang bagyo, hindi mo na yung mapaktan kung mga dalagko nga balod. Kagapon may ara sang report nga may nagbalik na lamang vessel man tungod nga muna gani ara pa lang sila, wala pa sila naka layo gid sa may sa puerto ha, pero nagbalik sila kay man kadagko sang balod. Ang mga panigana agud iya nga ang ginasiling bala nga safety first agud nga hindi kadara iya mabutang sa alang-alang kag hindi mo man mabutang sa alang-alang ang seguridad sang imo iya nga mga pasahero. So amo na sa karon ha mga bantayan naton kag from time to time update man sa amon nga Facebook page kay i-share ko lang na karon ang dugang pagid naton nga mga information angot sa lakata sa nga panahon sa subong iyang tinion. Kaya ang record dito sa Pag-asa ining si Bagyo Auring dito gid maapekto Cagayan area I think. Caraga
karagaridyon na mga diradampi siya. Pero, may tendency gid nga maglabay diri sa aton. So, ina balantayan kag halong gid. Ilabi na gid sa aton nga mga ka-aksyon sa Northern Negros. Okay, standby danay. Kag updatein nyo ako para sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Say goodbye to you. No matter how I try, you're Okay, kulabos naman si Inday Ann sa oras. without Yun naman sa pag-goodbye ni Inday Ann. Pero anay, para sa aton nga Bible verse of the day, ikan man sa Ezekiel chapter 36 verse 23. I will show the holiness of my great name, which has been profaned among the nations, the name you have profaned among them. Then the nations will know that I am the Lord, declares the sovereign Lord, when I show myself holy through you before their eyes. why should we be Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyong alagad, ini si Inday Ann. that can Along kita kaya happy weekend sa aton nga mga ka-aksyon. too late? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.